David is dead and buried, and his tomb is with us this day. Therefore, being a prophet, I'm on verse 30, and knowing that God has sworn with him an oath to him, that of the fruit of his body, according to the flesh, he would raise up the Christ to sit on the throne. Wow, hallelujah. We are in verse 30. Peter begins, this is a nice sermon. He begins from the Old Testament, from Joel. He comes to the patriarchs. He comes to David, and he comes down, and then he reaches to... Dalayawon og dalaygon ang Dios kag mayong gabi sa inyo tanan. Ginaabi-abi ko kamo sa aton programa Vibrant Life Online Seminar. Kag mayara kita international speaker among aton anay presidente sa Southern Asia Pacific Division, Pastor Violito Bukala, kag ang aton health educator nga maghatag sa aton sang lektura sa mayong panglawas, Pastor Charles Nogra. So akong gina-welcome ang tanan naton nga mga viewers, care groups, churches sa kada misyon kag conferences diri sa Central Philippine Union Conference or sa bilog nga Visayas. Gani gina-invite ko kamo tanan kada isa-isa sa inyo nga kon mahimo aton agdawon ang aton kaingod ang mga silingan naton sa aton live stream kada gabi
mayong gabi. Salamat sa inyo tanan. For our opening song, let us sing our theme song, Jesus is the Joy of Living. Shall we all stand? I have found a wondrous Savior, Jesus Christ, the soul's delight. Every blessing of His favor fills my heart with hope so bright. Jesus is the joy of living. He's the King of life to me. Unto Him I all I'm giving. He's forevermore to be. I will do what He commands me. Anywhere He leads, I'll go. Jesus is the joy of living. He's the dearest friend I know. Every wisdom He provides me, grace to keep my spirit free. Kaigsuunan, ako kumong giawhag sa usa ka pag-ampo. Mag-ampo kita. Ginoong Dios, labaw magagahom ug maluloy-on sa tanan, among ikalipay ug ang among kasing-kasing nagakalipay amahan tungod ni ining matahom nga programa nga gihimo alang sa matag usa ka namo. Daghang salamat sa imuhang mga gipadala ng mga mensahero karong gabhi una, amahan. O kami nagahangyo, diha kanimo nga ikaw magalamdag kanila o kaalam, amahan, nga sila magasulti, magasaysay sa imong mga pulong nga susama sa imuhang kabubuton. Kami nagaampo sa pagiya sa balaang espiritu nga among angkon ang tinguha sa pagtuon pagyud sa Biblia. Labi na gyud kami maka daig sa imuhang dakong gugma dinhi sa matag usa ka namo. Amahan, dawata kining among pag-ampo tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Mayong gabi ug welcome sa atong Vibrant Life Seminar. Mangusta ko ninyo niini nga gabion. Kung kumusta higala? Wa ba mo gibati og kakapoy? No? Kung gikapoy mo, so, okay rin na, no? Normal rin na siya. Gani ang atong topiko ni ini nga gabi, naguluhan, the rest of your life. Ang pahulay sa ato ang kinabuhi. Sukad pa sa milabay nga mga kapanahonan, bisan hantod karon nagagrabe na gani hinuon ron panahona, nga ang mga tao ron sa kalibutan, gipangkapoy. 37% nagaingon nga tulog kaadlaw sa kasimana, pwerte yung kapuya. 25% nagaingon nga tanang adlaw, pwerte yun, sige kakapoy. And almost 2/3 sa mga katauhan sa kalibutan, tired most of the time. Now, sa Amerika, inila magyuday, kanunay magagamit og data sa Amerika. Mga tana siguro mo, anong Amerika, Amerika magyuday kanunay? Actually, mga din sa Pilipinas,
kuwang taog mga survey, mga study tungod kay expensive magug kaini siya. Muna nga, nagagamit ta og mga data gikan sa gawas sa nasod. Og kini nagpasabot nga kun kini nagahitabo didto ang dapita, nagahitabo usab dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. So sama sa Amerika, no? Ang kasagaran didto nga muadto sa hospital, magpa-check up sa doktor, napulo ni ana ang rason sa pagbisita sa doktor tungod kay kini over fatigue og susubra sa kakapoy. Now, 80% sa mga Americans are chronically sleep deprived. Mindag chronically naglungtan na nigdugay nga mga panahon, no? Nabatasan na ni kada gabi kulang sa katulog. 57% sleep 7 hours. 33% mahulay lang og 8 ka oras. 10% nagapahulay og 5 ka oras. So, on the average, sumala pa na ini nga study, dito sa Amerika, ang mga Americans mo spend lag 6.9 hours sa katulog matagabi. So, nag-anam o kakunhod, kini ato ang time nga gigahin para sa pagpahulay. Now, sumala pa sa study, nga 27% sa mga kabataan magdumili sa pagkatulog. No? Siguro kamatikon man mugyo ni ana, no, sa atong mga kabataan karon, binanay mga bata noon, nga bisag tunga-tunga na sa gabi eh, madunggal na nato nga mubagting ang ilang cellphone, umukalit na sa pagmata, kay mo text, kay bisan dai o alauna, alas dos, mata paghihapon. Then, dili ganahan mo tulog. Ug nagkadaghan ang porsyento ni ini nga nahimo ni nga problema sa atong panahon karon labi na sa mga kabataan. Now, kining fatigue nagaapekto sa tanang tawo. Exhausted kay ta sa tanan, gikapoy. Ug usa sa mga rason ni ini kining kulang sa pahulay. Unsa man ning fatigue? It's a loss of efficiency. Di na kaganahan mo trabaho. Magpanuko na ka. Kapoy sa ngatanan. Tungkol kay nasobraan ang fatigue nga imuhang gibati. Now, ang sinsya nag-ingon nga sumala pa sa mga studies nga kining over fatigue magkapa-apikto sa duha ka parte sa atong utok. Kining gitawag nga thalamus, which is the gateway to the frontal lobe, nga diin nagaagi ang mga sensory information ngadto sa frontal lobe. Kaya kita nga tawo, kita raman ang dunay frontal lobe sa tanan nga mga gipanghimo sa Ginoo sa mga mananap, di ka kakita di ana. So apan sa di pa moadto sa frontal lobe, moagi ni ining gateway nga mao ang thalamus. Ug diha sa frontal lobe humani agi sa thalamus, diha sa frontal lobe register ang ato ang mga informasyon nga natun-an o mga eksperyensya. Na ang mahitabo, kung kulang ka sa pahulay, ginaluog ang gateway o ang talamos. Ni Adiri, makita niyo ako nang gilustra sa maning usa ka imbudo. Sa normal nga imbudo, sakto-sakto ra kaayo ang kining porsyon sa ubos nga diha magaagi padulong ato sa frontal lobe. So, ang mga sensory senses na to, no, diha agi sa to ang smell, sa sight, sa touch, o guban pa ang mga sensory organs. Then, tanan diha mo agi sa talamos, padulo nga to sa frontal lobe. Sa normal nga sitwasyon, yung ana ang makita nimo. Pero kung kulang ka sa pahulay, maluok kineng talamos. So, ang mahitabo, ang mga informasyon, mga experiences nga imuhang nakatunan, muawas, dili musulod dito sa musaka, padulong nga to sa frontal lobe. Kay dito man sa frontal lobe, kini siya ma-register. Muna nga, gamay nga observasyon, ito makita nga, kinumdum ba mo sa panahon nga, doon na mo'y naila-ila? Nahibalo mo sila ngalan, pagkasunod adlaw, kita mo,
pagkasusma na ba nakita mo? Mingon rin ka nga, kaning ikaw man to si ko, ano nakita mo tayo sa adlang imong ngalan garito si, kinsa garito ha? Murag, ang imong ngalan, naara, tumoy sa akong dila. Ano na mas dila? Wa bakha nga, wa makasaka ang iyang ngalan, ang maong informasyon, ngadto sa frontal lobe, o wala marehistro dito sa diha nga, gusto ka hinumduman, di gyud imo mahinumduman. Kaya ni adtong panahon nga nagkakita mo, kulang ka sa kaning nagkaigo nga pahulay, o ang imuhang taramos, naluok o kini nga informasyon, wa maplastar dito sa ato nga frontal lobe. Now, kining patig, makapa apikto dako sa ato ang cognitive function, sa ato ang panghuna-huna. Okay? Now, labi na sa mga decision makings, pagplano, uban pa nga doon ay kalabutan sa panghuna-huna, maapiktuhan tungod sa kulang sa pahulay. Now, muna ang hulagway sa utok nga rested brain. Makita ni mo diha, no? Reddish ang color, oxygenated kayo. Ikumparar ni mo na ining over-fatigue nga utok, minus kayo sa color. Kumparar ni mo sa rested nga brain. So, ang kulang sa pahulay, magkapa-apikto sa ato ang panghuna-huna, no? Sa utok. Now, unsa may mga causes sa fatigue? Okay, sobra sa pagtrabaho, kaning way pahuway, then kulang sa pagkakuwang og oras nga gigahin sa pagkatulog, lack of sufficient sleep, stress, okay, sobra sa paghuna-huna, makakos kini siya og fatigue. Now, sumala pa sa research, ang kulang sa pahulay, ang lack of sleep, okay? Similar ang gitanggid kini nga nakainom ka og alcohol. Meaning nga ang epekto sa pag-inom og alcohol sa imong performance labi na sa imong panghuna-huna pareha sa epekto nga makuha nimo sa kulang kung kulang ka sa pahulay. Now, common kini sa mga naga-drive ug mga sakyanan kay ang fatigue nag-impairs kini siya sa judgment reaction time sama sa alcohol na nga ang 17 hours nga walay katulog makategorize ka nga legally drunk kay ang amount of alcohol sa legally drunk papareha sad og kini bang epekto sa tawong walay katulog sulod sa 17 hours. So which is better, tired or drunk? Pareha yun di ay. No, 18 ka oras nga way pahulay sama ra nga nakainom ka og duha ka botelya nga ethanol o alcoholic drink. 24 oras nga way pahulay sama ra nakainom ka og upat nga to sa unom ka shots of ethanol. So, ingana ra, pareha ng epekto. No? Kung wa kay pahulay, prone ka sa disgrasya dihas kadalanan. Kung nakainom ka, madisgrasya sab. So, parehas ra. So, asa may maayon ini? Watog ka mag-inom, pero kulang sa katulog, ang ato ang hunahuna maapektuhan gihapon. Muna, mga aksidente, kasagaran sa kadalanan, nagahitabo, bisan dito sa Amerika, 50% sa mga fatal accidents diha sa freeways gumikan kay ang nag-drive nakatulog tungod kay kulang man sa pahulay. Now, kining katulog o kulang sa katulog magkapaapikto sa kagupuhon. So, sikreto di ay nga mugwapo ta inigbata na to sa buntag kana isakto-sakto sa pahulay. Karwa ka nang mubati o nagway inigbata, kuwangin na sa pahulay. Muna'y labing tinuod. Kay ang sleep deprivation, makapabati sa dagway. Now, sumala pa sa study, nga 70,000 women, niini nga pagtuon, nakaplagan nga, katong nagpahulay lang o 5 hours every night, 40% higher ang ilang risgo sa heart attack. Kumpara niya itong nag-spend sa
katulogon og 8 hours matagabi. Now, naa pa. Kining kulang sa pahulay, kulang sa katulog, makapatambok. Sayo na ang sekreto mo tambok, no? Ayaw lang tulog-tulog. Di yun ka matulog. Rukan ni pong mga tambok ka ayaw. Sama po nga kada sandig sa buko-buko. Katulog man po. Nga mayungon na, wa yun ko'y tulog. Kay sa tinuod ay, wa yun ay sila'y tulog. Munang nanambok, kay naanang pagkagabi, kulang sa tulog, muna pagkaadlaw, murag manok-manok ang style tungod kay nakulangan sa pahulay. Na doon ay duha kamatang sa pahulay. Rest. Una, daily rest muna yung atong katulog matagabi. Sunod nga klase nga rest, kining periodic rest. Ang daily nga rest, gikinanlan kaayo nato na sa atong lawas. Nga nakalain, nakinanlan o naglain sa mga panahon nga igahin sa pagpahulay. Sama sa mga kabataan, pila man ka oras ang ilang igahin. Ang bata, kanunay lang maging nagkatulog, mga 20 hours per day. Kaya ang mga batanon, mga kabataan, 6 years old, 10 hours per day. Kaya ang 12 years old, mga 9 hours per night. Pero ang mga adult, sama na to, pila man, 7 to 8 hours of sleep. Muingon-ingon ba nga, magkatigulang na kuno ka, magkagamay na lang ang imong panahon sa pagpahulay. Kay daghan na magkaghuna-huna. Kung tinuon magkisudwa, di yun na makaapikto. Same amount of sleep nga ginalan sa mga hamtong, tigulang, no? Pareha na gina. Gani, kung gusto ka ma-improve ang imuhang efficiency, tulog tang insakto, 8 hours kada gabi eh. Huwag mo-improve ang atong performance by 25%, ikumparar niya na mga tao nga nagagahin lang 7 ka oras sa ilang pagpahulay. So, mala pa sa mga experts nga ang pagpahulay, gikinalan kay nato sa ngatanan, nga kinalanta nga ato gyuning i-increase ang ato ang amount of sleep each day. Una nga inig tapos sa adlaw dapat we end it peacefully, muhimo kita exercise kanunay matag adlaw, unya likaya nato ang pagkaon og late meals, no? Light lang nga pagkaon panahon sa kagabion dayon, sa di pa matulog, warm bath. Dili hot bath ha, kanang warm lang aron ma-relax ang ato ang lawas. Then ang katapusan nga klase nga rest kini tawag og periodic rest nga mao kini ang adlaw nga igpapahulay. Mao ni ang prescription sa Ginoo nga gihatag ngadto ni anang mga kanato nga nakulangan sa pahulay. Nga busy kita sa tibok semana pero inigka adlaw nga ikapito makahimo kita sa pagpahulay mga kahigalaan. Muna ang balaang kasulatan na ingon nga remember the Sabbath day to keep it holy. Ug kining prescription for human restlessness naghatag kanato og physical rest, that is rest from mental manual labor, ug unya sunod spiritual rest. Una nga maadto ta sa simbahan aron musimba ta sa Ginoo sa pagdayeg kaniya. So, ang atong lawas kita himo sa Ginoo, dili ni sama sa makinarya pag kini kinahanglan og pahulay, no? Dili lang matagabii apan duna sabtay adlaw ipapahulay nato igahin alang sa Ginoo once a week aron atong mabatnan ang mga panalangin nga gitagana sa Ginoo ni adtong nagapahulay sa adlaw papahulay o nagatuo kaniya. Naot nga pinaagi niini dili lang nato maangkon ang gitawag nga longer life, pinaagi sa pagpractice og healthy lifestyle. Apan labaw sa tanan makaangkon kita ni adang eternal life tungod sa ato ang pagkinabuhi nga duol sa Ginoo ni anang gitawag nga godly lifestyle. God bless kanatong tanan og dahang salamat sa inyong pagpamati. Thank you.
bawat hakbang na'y paghamak ng mundo'y naririnig. Sa landas ng pagdurusa na tinahak ni Jesus, namatay siya upang tayo'y matubos. Langit ay nilisan niya pagkat pinili niya tayo. Ang landas ng pagdurusa ay laan sa Kalbaryo. Duguan at may lumalatay ang buo niyang katawan, at sa ulo'y may korona ng tinig, at sa bawat hakbang niya'y paghamak ng mundo'y naririnig. Sa landas ng pagdurusa Kalbaryo. Tugo niya'y tinigis nang tayo'y luminis. Doon na'y naganap ang kanyang pasakit. Sa landas ng pagdurusa na tinagal siya upang tayo'y matubos. Langit ay nilisan niya pagkat inibig niya tayo. Ang landas ng pagdurusa ay laan sa Kalbaryo. Welcome sa aton Vibrant Life Seminar. Kag aton sulit-suliton para aton na madumduman nga amo diyang atong target, no? Healthy lifestyle, gabi, no? Longer life, godly lifestyle, eternal life. Kag karon nga gabi, ang aton topiko, amo na, the shadow of the cross abolished, no? Sa panagon sang mga Israelinon, isa ka nasyon mo, may madamo sila nga mga kasuguan, kaangay man sang aton nasyon, may ila sila nga kasuguan sa maayong panglawas. Ang aton may Department of Health kita sa aton gobyerno, kag nagakabalaka ang aton Department of Health, nagabadlong nanungod sang panabako, nagabadlong nanungod sang pag-inom sang makalahulobog, sa bagay nga ang pagtawag bisan sa atong kongreso diyang panabako kag pahubog. Ang panawag nila ano, sino-sino kabasa? Aha. No. No. All right. Ano kuno? Sin product. Basa niyo na sa newspaper. Sin product. Pataasan
ang bili sa ang buhis sa mga makalubog, pataasan ang bili sa sigarilyo, parang at pag-discourage sa mga tao pag gamit sa natawag nila sin product, produkto sang sala, no? Sa Israel noon may ila sila nga health law, may ila sila nga natawag nga civil law para panghimanwa na na, no? Kasuguan, may ila sila nga agricultural law. Ang isa sang agricultural law sa mga Israeli noon sa tung-ona, bisan karon ang mga agriculturist, reading aton maestro, no? Mr. Aser Bantolo, dere, no? Mga agriculturist pamangkutan nyo, ginapraktis nila yung natawag follow the ground, F-A-L-L-O-W. Inabang, bayaan mo, hindi pag-umhan, no? Tapos isa katuig, imo na liwat nga tamnan, tambok naman, maayo naman ang produkto. Sa mga Israeli noon sa tuna, na anong katuig, ha? Sige, umanyo. Pagkatapos na, papawayon ang dota, no? Sa ikapito nga tuig, hindi pag-umhan. Follow the ground, para nga magbalik ang katambok sang dota. May ila sila nga ginap adoptar sa bukos nga kalibutan karon sa ila pa ni diyang quarantine, law of quarantine, diyang makalalaton nga mga sakit ginaseparar, hindi iimpon sa mga katawan ang pag-quarantine sa mga aroon. Aroon ba pagtawag ta din? Leprosy? Aro? Ang mga aroon hindi na magpauk doon sa ibang mga tao, ginaseparar diya sanda. Kag sa kasuguan sa may sulinon sa tunguna, kung aroon ka kang magpanaw sa dalan, gina-require ka gin na magsinggit sa dalan, unclean, unclean, unclean. Samtang galakat ka sa dalan, kinanglan kung aroon ka singgit, unclean, para ang mga tao makabati, malikaw, na hindi magpalapit sa imo kay aroon ka, unclean ka, mahigko ka, no? E muna, damo nga mga kasuguan. Pero kung maghambal na gani kita sang kasuguan na hanungod sa Dios, may duha lang kaklase sang kasuguan. Two sets of laws nga ginatudlo sa mga Israelinon. Ang isa ginatawag moral law. Ang isa, ceremonial law. Kagamudya ang atuntunan karon nga gabi. Maghambal gani kita moral law sa iban nga pinulungan, ginatawag nila Decalogue. Amudya ang napulo kasugo nga ginsulat gid sang tudlo sang Dios. Maghambal gani ceremonial law, imaw diyang kasuguan nga sa santuario sa ila serbisyo, no? Kag sa ila mga piyesta-piyesta, tinoig nga piyesta, ano nga klase sang sapat ang ihalad, no? Kag ano ang seremonya, ang services, amo na ceremonial law. Agud inyo mahangpan nga kanon magamit kita karon nga gabi sa duha ka dalagko nga mga manugwalis sa bugos nga kalibutan sining 20th century ang ila pagpamatuod sa ginkalainan sang moral law kag sang ceremonial law. Aton unahon si Spurgeon, no, sa isa ni sang bantugan nga manugwali sa 20th century, kag ari ang record na sulat ning libro nga sinulatan sang madamo nga scholars, ang record sa pamatuod ni Spurgeon na nungod sang napulo kasugo, no? Moralo akon basahon dere sa page 127 sa question on doctrines, ang iya nga uluhan o kung titulo, senyadre, the law of God perpetual. Ang sugo sang Dios mapinadayonon. Alright, ari ang hambal ni Spurgeon. Very great mistakes have been made about the law. Ya, dako nga pagsayop ang nahimo nanungod sa kasuguan. Not long ago, there were those about us who affirmed that the law is utterly abrogated and abolished. Nga hindi palang madugay, damo sa palibot naton, nagapamatuod nga ang kasuguan, napulo diya kasugumot niya silingon, ang kasuguan ginbungkag kaginwala.
Padayon unta. And they openly taught that believers were not bound to make the moral law the role of their lives. Kag sinya sa dayagid sila nagapanudlo nga ang mga tumuloo hindi na kinahanglan magtuman sang kasuguan moral o kunapulo kasugo subong nga pagsulundan sang ila kabuhi. Ano pagidiya sumpay? What would have been seen in other men they counted to be no sin in themselves. Nya ang sala ginakabig nga sala sa iban nga tao sa ilaya daw hindi na nasala maglapas sang napulo kasugo. Ano pagid? From such antinomianism as that, may God deliver us. Nya gikan sa sining antinomianism inang mga naga pamatok sa kasuguan. Gikan sa sining mga nagabatok sa kasuguan, kinanglan luwason kita sang Dios gikan sa ila. Sunod nga paragraph, ambal ni Spurgeon, sel niya, the law of God must be perpetual. Ang sugo kuno sang Dios kinanglan mapinadayonon. Padayonon tagit. There is no abrogation. Walay pagbungkag. Sino man ang makabungkag sang sugo sa Dios? Nya, yeah? No abrogation of it. Nor amendment o kon pagliwan-liwan, no? It is not to be toned down or adjusted to our fallen condition. Hindi ni nga aton nga ipa-adjust-adjust sa aton makasasala nga kahimtang. Sel niya dere. But every one of the Lord's righteous judgment abideth forever. Kundi siya ang tag sa kapag-hukom sa Diyos nagapadayon sa walay katugtoban. Spurgeon dyan. Pahina 127. Ari naman isa kabantogan nga managwalis kalibutan. Baptist ni siya. Billy Graham. No? Ang iban sa inyo, kabatis na sa newspaper. Well known na siya sa bugos kalibutan. No? Alright? Siling ni Billy Graham. Billy Graham, permanent and unchangeable. Siling niya sa napulok sugo, permanent and unchangeable. Again, published na sa Associated Press Dispatch Chicago Tribune Syndicate. Kagin-quote sining there is a question on doctrine. Siling niya, the word law, L-A-W, ang pulong siya nga kasuguan is used by the New Testament writers in two senses. Ang pulong siya nga kasuguan ginagamit sang nagsulat sang bag-o nga katipan sa duha ka kahulugan. Bantayin nyo ha? Bantayin nyo. Hindi pagsamuon kay may duha. Kung kisa magamit kasuguan na pertineser sa sininggabutang, kung kisa dito naman sa isa. Alright, aton padayunon, anong pagpatag ni Billy Graham siya? Sometimes it refers to the ceremonial law of the Old Testament. Gani sa bagong katipan, magamit sang pulong kasuguan, kung kaysa ang butsilingon, nanungod sa ceremonial law sa Old Testament. Lulang gihapon kay kasuguan man na ceremonial law. Gani kuhaon mo ang context, ang background, kundi hindi na pertiniser. Kay siling ni Billy Graham, sometimes it refers to the ceremonial law of the Old Testament, which is concerned about ritual matters and regulation. Nga nanood ko no sa mga seremonya, ritual, rites, o kon seremonya. Alright, ano pagit sila niya dere, no? Alright, from this law, Christians are indeed free. Gikan sini, ang mga Kristohanon, hilway na, hindi na nakinanglan tumanon. Ato na karuntunan nga, hindi na nakinanglan tumanon. Ano pagid? No? But the New Testament, apang siya ang bag-o nga katipan, the New Testament also speaks of the moral law. Sa bag-ong katipan ko, no? Nagahambal man sa ang kasuguan moral o kung napulo kasugo, which is of a permanent and changing character
and is summarized in the Ten Commandments. Yan ang bagong katipan, gagamit man sa pulong kasuguan, nga naga-afertiniser sa napulo kasugo, nga permanente, wala nagaliwan. Karon nga gabi, aton o sisaon agud hindi maglibog aton ulo. Ihatag naton ang distinction, ang ginkalainan sa kasuguan moral kag sa kasuguan ceremonial, no? Are dere duha man ni ka klase sa kasuguan moral kag sa ceremonial, may aton man kita karon nga gabi nga duha ka manugbasa, si Mr. Moral kag si Mr. Ceremonial. Gani, doa ang manugbasa ta karon nga gabi, no? Alright? Tanaw ta, kay klaro kayo karon nga gabi, no? Kisa, makabasa ta nga, waay na nang kasuguan, siling ta dahil, te wala na nang napulok sogo. Sugot ka nga, waay nang napulok sogo. Nice. Siling napulok ka sogo, dili ka magpangawat, so libre na pangawat. Dili ka magpanglay, libre na pamabay. Hindi na sala. Sala na. Pero siling ni Billy Graham, aton i-distinguish kay ng iban nga pulong sugo na pertinisir sa ceremonial, ang iban sa moral. Karon aton himoon ang ginkalainan. Ari si Mr. Ceremonial. Ari si Mr. Moral. No? Aton basaon ang ginkalainan sa moralo kag ceremonialo. Mr. Moral Law, sino ang nagsulat sang moral law o kung napulo kasugo? Basabi Exodo Kapitulo 31 Versikulo 18. Kag sang nakatapos siya sa pagpakighambal sa iya sa bukid sang Sinai, ginhatag niya kay Moises ang duha katapi-tapi sang pagpamatuod, mga tapi-tapi nga bato nga nasulatan sang tudlo sang Dios. Okay, pamangkot. Sino ang nagsulat sang napulok sugo? Tudlo gid sang Dios. Amo nang moralo. Mr. Ceremonial, sino ang nagsulat sang ceremonialo? Abi basa ha? Exodo 24 versikulo 4. Kagin sulat ni Moises ang tanan nga pulong sang Ginoo, kag nagbangon siya sing aga pa, kag nagpatindog sing halaran sa kunsaran sang bukid, kag sang napulog duha kahaligi suno sa napulog duha kakabikahan sang Israel. Sino nagsulat sang ceremonial law? Amo na nga ginatawag ina Law of Moses, no? Hindi dayta na kasuguan ni Moses ang napulog sugo, iya ta na sa Dios, no? All right, patapos instruction. Kung inyo na mapamatean, dayon patindog ni Moises ang altar para sa mga haladalad. Ato na natunan. Sunod, amugyapon nga teksto ko. Aunta, sino ganing nagsulat sa napulong sugo? Ang Diyos. Nagsulat sa ceremonialo? Ni Moises. Karon sunod, diin ginsulat sa Diyos ang muralo o kung napulong sugo. Amugyapon nga teksto. Kag sang nakatapos siya sa pagpakighambal sa iya sa bukid sang Sinai, ginhatag niya kay Moises ang duha katapi-tapi sang pagpamatuod, mga tapi-tapi nga bato nga nasulatan sang tudlo sang Dios. Ano ang ginsulatan sang moralo? Duha katapi-tapi nga bato. Kato naman kita, ano ang ginsulatan sang ceremonial law? Abi, basa, ara da sa imo? Ara ang imo lista dira, no? Ceremonial law 31:24. Kasang nakatapos si Moises pagsulat sa mga pulong sining kasuguan sa tulunan. Alright, din ginsulat? Tulunan. In a book, ang ila libro sa tong una, hindi amuni, way pasla printing press, at tong scroll linokot, no? So, ang ginsulatan sa napulok sugo, dua katapi-tapi nga bato. Ang sinulatan, sa basaon, book, a scroll. Sunod, aton kuhaon, no? Nang
pagkatapos ang Diyos sulat sang napulo kasugo, sino anang ginhatagan? Abi basa imo dira Mr. Moralo, amo gyapon nga teksto aton ginasipad si paron. No? Kagsang nakatapos siya sa pagpakighambal sa iya sa bukid nga Sinai, ginhatag niya kay Moises. Alright, break na lang ah. Tapos nasulat sa Diyos na pulok sogo, Moralo, sino ginhatagan niya? Si Moises. Si Moises naman, tapos siya makasulat sa seremonyalo, sino iya ginhatagan? 25. Si Moises nagsogo sa mga libinhon nga nagdala sang kaban sa katipan. Alright, sa Rino. Na lang. Ato na lang. Sinong ginatagan ni Moses? Mga libenon. Kita nyo, lain to ya ang napulok sugo, lain ng seremonyalo. Kadto naman kita karon, no? Sa diin, paghatag sang Diyos kay Moses ang napulok sugo, diin ginbutang ni Moses ang napulok sugo. Abi, Deuteronomy 10, versikulo 5. Niyan, nagbalik ako kag nagdulhog sa bukid, kag ginsulod ang mga tapi-tapi sa kaban nga ako nahimo. Then ginbutang in the Ark of Covenant. Ini bala atong natanaw naton sa labing balaan nga hulot, dito ginsulod inside the Ark of Covenant, dito ginbutang ni Moses. Tapos naman mabaton sang mga libinhon ang seremonyalo, diin ginbutang sang mga libinhon ang seremonyalo. Padayon, kuhaa ining tulunan sa kasuguan, kag ibutang ini sa luyo sang kaban o sa luyo sa piliran. Dera ginbutang sagwa ang isa sa sulod. Anong material sa sinulatan sa napulok sogo? Ano nga material? Bato. Gapakilala permanente. Ining isa, linukot lang ya scroll, kagdira lang sagwa, wala pag-isulod. Kay permanente, akuan lang na iya, temporaryo ang seremonyalo. Alright, padayon kita, no? Ano ang kontinido sang napulok kasogo? Anong unod? Ang iya teksto, kamo na lang magbasa ha, kay malawig. Exodo 20, versikulo 3, hasta sa 17. Ara mandira siguro ha. Exodo, wala dira no? Alright, Exodo deals with moral precept. Dito, wow, no? Ato, no? Inside the ark. Oh, nagsalangisan, no? Alright, ano ang kontinido? Number 5, ha? Ano ang kontinido sang napulo kasugo? Makita sa Exodo 20. Makita ninyo direa, no? Sa moral law, dito moral law, no? Exodo 20, 3 hasta sa 17. Ako na lang uralon, siling napulo kasugo. Dili ka maghupot sing liwan ng mga Diyos sa tubangan ko. Nauna. Ikaduha, dili ka maghimo nga sa imo sang larawan nga tinigban kag hindi ka magyaob sa ila. Hindi mo pagsimbahon. Ikatlo, hindi mo pagamiton ang ngalan ni Yubang imo Diyos sa wala sing kapuslanan. Ikapat, panumduma ang adlaw nga inupuway sa pagkabalaan sa iya. Sa anong kaadlaw magpangabudlay ka apang ang adlaw nga ikapito, amo ang adlaw nga inupuway. Adlaw nga balaan, no? Alright, ikalima, tahura ang imo amay kag ang imo iloy. Ikapito, ano ikaunom? Dili ka magpatay. Ikapito, dili ka magpanglahi. Ikawalo, dili ka magpangawat. Ikasyam, dili ka magsaksi sing butig batok sa imo isig kataw. Ikanapulo, dili mo pagkaibugan ang asawa sang imo isig kataw. O kun balay sang imo isig kataw. O kun bisan ano nga butanga iya sang imo isig kataw. Amo diya nga ginatawag moral law, kay nagatudlo kanaton sa moralidad. Nga kon imo diya lapason, kalain gid sa imo nga batasan, kalain sa imo karakter. Pero kung gusto ka sang maayo nga morality, imo diya tumanon. Karon ang amo diya sa Exodo kapitulo 20, 3 hasta 17. Ano naman niya ang sulod sang ceremonial law? Ikalima din na ng ceremonial law.
ikalima, no? Ari dire, mabasa ninyo, kamo na lang basa personal sa inyo Biblia. Kapitulo 16, kapitulo 17, 18, 19, 20, 21, 22, hasta sa 23. Diyan ang tanan nga reglamento. Ano nga klase sang sapat ang imo ihalad? Pila ang edad? Inang wala gid sing dagta, no? Ano ang seremonya nga himuon sa paghalad? Ang paghalad nga sinunog, ang halad nga kalanon, ang halad nga ilimnon, ang ilatinuig nga mga piyesta, nga ang climax kadto gyapon sa halad-halad. All nga seremonies sa seremonya lo ara diha, no? Kapitulo 16 adto sa 23, no? Karon, ano ang function? Ano ang function sang moralo? No? Abi, Roma, San Pablo na ni. Roma, Kapitulo 7, Versikulo 7. Ano ang function? Anong mamakuan? Anong ginahimo diyang napulok sogo? Ano kunabi? Niyan, ano bala ang aton isiling? Sala bala ang kasuguan? Malayo ina. Hindi na sala. Pero liwaton ko ha. Hindi bayaman luluwas ha. No, ang kasuguan di makaluwas. Ano lang ang function sa kasuguan? Padayo na. Apang, wala ako kung tani makakilala sing sala kung hindi tungod sa kasuguan. Alright. Ano gali? Manugpakilala sang sala siling ni San Pablo. Bukod sala diyang kasuguan. Pero siya wala tani takakilala kung anong sala kung hindi tungod sa kasuguan. Kaya ang kasuguan mo, amo ang nagsiling sa aton. Ayaw na paghimo ha, sala na. Ayaw pagpangawat ha, sala na. Ayaw pagremedyo ha, ang asawa sa imukan, sala na, no? Ayaw pagbinutig, sala na, no? Nagatudlo ang function sang sugo sa pagpakilala sa aton sang sala. Agod nga aton malikawan. Ang iya naman function sang seremonyalo, no? Ano iya ang iya ginahimo? Juan 1:29. Sa adlaw nga banasoon, nakita niya si Jesus nga nagapakara sa iya kag nagsiling. Yari karon ang kordero sang Dios nga nagakuha sang sala sang kalibutan. All right, yari karon, no? Selinyadra, no? Sa Juan 1:29, sang si San Juan dito sa Jordan Valley, nga nagapangwali, pagkakita niya si Ginoong Hesus, nga nagapalapit siya, tanawan ninyo sa English, behold, no? Yari karon o kung tanawan ninyo, the Lamb of God, ang karnero sang Diyos nga nagakuha sang sala sang kalibutan. But silingon ni San Juan amudya, nang inyo ginahaladalad nga karnero nga ginatuuhan ta nga pinaagi sina mapatawad sang aton sala, no? Amudya ang nasimbuluano, amuna siya. Itudlo ni si Jesus. Gani ang seremonyalo nagatudlo kang Jesus, no? Nagagiya sa aton sa paghibalo nga si Kristo magakarikag magapakamatay sa cross Calvario. Kay sa ila panahon wala pa malansang si Ginoong Hesus. Ang ila pagtuo ginagiyan sa seremonyalo nga ina ang kaluwasan pakadto kay Kristo nga suli ang Mesiyas, ang anak sang Dios magakarikag magaula sang iya dugo para sa aton kaugalingon. Kun lapason ta ang moralo, anong siling sang Biblia? Unang Juan Kapitulo 3, Versikulo 4. Abi, kun lapason, ano kuno? Ang tagsa-tagsa nga nagapakasala, nagalapas man, ang sala amo ang pagkamali na pason. Alright! Ang tagsa-tagsa nga nagapakasala, no? Naglapas man kay ang sala among pagkamali na pason. Kun lapason tang napulok sugo, nakano kita? Nakasala. Abi karon, tapos naman napatay si Kristo. Kun lapason ta diyang seremonyalo. Ano kuno abi tanaon, no? Episode 2:15, no? Abi, anong diyang epekto diyang kwan seremonyalo sa aton karon? Alright. Paagi sa pagwala sa iyalawas sa kasuguan sa mga sugo kag pagsulundan, agod nga matuga niya sa iya kaugalingon ang isa ka bag-ong tawo sa talos sang duha
sa amo nagahimo sing paghidait. Alright, liwaton ta basa kuno kag idulog ta sa punto gudtom hang pantamayo. Abi sang paagi sa pagwala sa iyalawas. Alright, paagi sa pagwala sa seremonyal ni pagwala sa iya lawas. Pag-abot na gaginhalad ni Kristo ang iya lawas nga among nasimbuluan na itong mga karnero, ang seremonyalo ginano? Ginwala, abolished, ginwala sa iya lawas, no? Pinagis kamatayo ni Kristo, ang seremonyalo natapos. Pero ang moral law, gapadayon, abi siling ni San Pablo, Roma Kapitulo 3, versikulo 31, no? Nag-abot na ang andang ginatuohan na si Kristo nagpakamatay na sa cross. Atong seremonyalo nila, amutong nagatuytoy sila sa pagkilala na ilang ginatuohan na si Kristo ang Mesiyas magakaris pagpakinmatay. Karo na ilang ginatuohan, nag-abot na, no? Siling ni San Pablo sa Efeso, ginwala ng seremonyalo. Kumusta ang moralo? Abi, anong hambal ni San Pablo? Roma 3:31. Niyan, ginapakawalay pulos tabala ang kasuguan paagi sa pagtuo. Malayo ina! Break anay. Tungod sa aton pagtuo, wala na lang pulos ang sogo. Siling tatuo lang ta. Huwag na kinahanglan tuman-tuman sa Diyos ah. Diyan ang gustong pagtuo ng pagtuong katudlo sa aton sa pagtuman sa aton ginatuohan kung ang pagtuong katudlo sa aton sa paglapas. Diyan ang gusto. Tuo lapas kung tuo tuman. Tuo tuman. No? Kanit siling liwatabasa kagtapuson. Niyan, ginapakawalay pulos. Tabala ang kasuguan paagi sa pagtuo. Okay, ang pagtuo mo bala, why pulos na dayon sogo? Padayon na? Malayo ina! Hinuno, ginapaligon naton ang kasuguan. Imaudya ang gusto nga pagtuo. Diyang pagtuo nga nagatulo sa aton pagpaligon sa pagkamatinumanon sa Diyos. Dili diyang pagtuo nga tudloan kita sa paglapas sa Diyos. Pero ang seremonyalo, paglansang kay Kristo sa cross, anong ginhambal? Nga napanas niya ang mando nga sinulat sa mga pagsulundan. Alright, ginano niya? Ginpapas. No? Ano? Nga napanas niya ang mando nga sinulat. Ang mga nasulat sa kan palanong insulat ni Moises, ginano? Ginpanas, no? Sa inyo English, no? Anong paghambal niya sa English, no? Abi, ha? Tanawon ta sa English, no? Hindi, ari ang tahom nga terminology sa English aton basahon, no? Colossians chapter 2 verse, no? Verse 14, no? Okay, ari ni, naring siling ni San Pablo sa Colossas, Kapitulo 2, versikulo 14. Okay, basahon ko, katawang sa English. And having, alright, blotting out, no, ginkuha, tanan, blotting out the handwriting of ordinances that was against us, no? Ginpanas, no? Paglansang kay Ginoong Hesus, padayon na liwatabasalin sa puno gin. Nga napanas niya ang mando nga sinulat sa mga pagsulundan nga batok sa aton. Ini ginkuha niya nga ginlansang ini sa cross. Paglansang sa cross, ang seremonyalo, wala na. Nalansang na si Kristo sa cross, wala pa. Ha? Nalansang na, wala pa. Nalansang na. Namatay na siya sa Kalbaryo. Paglansang kay Ginoong Hesus sa cross sa Kalbaryo, ang seremonyalo ginano? Wala na. Mr. Ceremonial, I'm sorry, pero tapos ka na. No, wala na. Ginpapas na na. No, bye-bye. No? Ang seremonyalo, wala na. Karon aton liwaton basa ang Colossas 2:14
kag aton o si saon sa versikulo 17 nga ang ginpanas ginpapas na blotting out. Abi, basa ako no? Pamatiin niyo mayo Colossas 2:14 anay. Nga napanas niya ang mando nga sinulat sa mga pagsulundan nga batok sa aton. Ini ginkuha niya nga ginlansang ini sa cross. Nalansang sa cross, wala na ina. Naa nga ginpanas na ina, wala na ang seremonyalo. Kay ano kuno, abi 17. Ini sila amo lamang ang landong, lamang sang mag-aabot. Apang ang lawas iya ni Kristo. Landong lang gali sang mag-aabot nga mo si Kristo. Ang lawas tuod-tuod amo si Kristo. Gani hosto ang siling ni San Juan. Tanawan ninyo ang kordero sang Dios nga nagakuha sa kalibutan. Tanawan ninyo ang lawas sang sapat nga ginhalad nagatudlo sang pagsakit kay Ginoo sa cross. Ang karnero nga ginhalad nagatudlo nga si Kristo no among ihalad. Ang dugo nga ginula nagasimbolo sang dugo ni Kristo nga ginula sa cross. Ang pagpangugas dire nga nagapaninlo sang simbolo paninlo sala simbolo sang dugo ni Kristo nga among magahugas sa aton sala. Ang tinapay walay tapay simbolo sang lawas ni Kristo nga wala madag tayo sa sala. Ang kandiliruan ka simbolo sang himpit nga kapawa sa mayong balita gihalin kay Kristo. Ang sinsyenso nga simbolo sang pagtubok sa mga pangamuyo sa mabalaan pakanto kay Kristo nga aton mediator sa langit. All of this gatodlo sa cross. Pag-abot na ang real thing amon again nga nalansang na si Kristo sa cross ginano na ginpatas kay kwan lang to landong lang gali sang cross. Hindi ang napulo kasugo. Ang seremonyalo nga nagatudlo kay Ginoong Hesus amo ang ginpapas. Pero mga abyan, hindi ta silingan nga malain dia ang kwan ang seremonyalo. Ang seremonyalo amo to ang nagtuytoy kananda pakadto kay Kristo no gagiya sila nga sa uli maabot si Kristo. No, maabot si Kristo, magapangin matay sa aton mga sala na simbuluhan kaandang seremonya. Sa seremonya lo, no? Gatudlo, no? Nagagiya sila pakadto kay Kristo nga ilang ginatuuhan nga rugto ang andang kaluwasan. Pag-abot na kaandang gituuhan, wala na kita si dalom sinang manugtoy-toy ang kasuguan seremonyal. Basahin ninyo Galacia Kapitulo 3, versikulo 24. Abi? Nga nakahibalo nga magabaton kamo gikan amo bala na Galacia 3 versikulo 24 daw hindi amo no sige abi Galacia 3 24 sige okay sabagay nga ang kasuguan. Alright, break ha. Kasuguan seremonyal dia kun kisay aplikar ta sa napulok sugo hindi magserbi amo diyang ginkuon ni kwan Billy Graham padayon albasaliwat. Sabagay nga ang kasuguan nangin manugtoy-toy naton tub-tub kay Kristo. Alright, nagatudlo kay Kristo diyan kasuguan seremonya. Ano pagin? Agud nga mata mapakamatarong kita paagi sa pagtuo. Alright, nga pakamatarungon kita pinaagi pagtuta kay Kristo nga gintudlo sa seremonyalo. Karon, padayon, 25. Apang karon nga ang pagtuo nag-abot. Alright, karon nga nag-abot ron ang pagtuong ginatuuan tanga si Kristo magapakamatay sa atong sala, no? Nag-abot na nga ang tagdo sa aton nga dia among dagat among aton kaluwasan ang seremonyalo ang aton schoolmaster nga nagatudlo. Karon nga nag-abot na ang aton gituuhan ano kuno? Wala na kita sa idalom sang manog toy-toy. Wala na kita sa idalom sining manog toy-toy ang seremonyalo. Wala ron dia. No? Klaro? Hindi kon on nga ang napulok sugo la ron. No? Kwan ina, nabaw ina nga pagtuon kabi sa Biblia. No? Karon, si Ginoong Hesus na ang aton pamangkoton. Nanood sang kasuguan moral, no?
sa moral law na kita. Okay? Ceremonial law na kato kita sa moral. Tanaw naton, basahon naton ang ginhambal ni Jesus sa Mateo Kapitulo 5. Sugura naton sa versikulo 17. Dili ka mo maghunahuna nga ako nagkari sa pagbungkag sang kasuguan. Alright, si Jesus ang naghambal. Ayaw ka mo paghunahuna nga ginbungkag ko diyang kasuguan. Break ka na, ha? Nabaw lang diyan na paghangop nga kanon nga diyan na pulok sugo dito lang na sadaan katipan sa iya amay kag sa panahon ni Kristo ginwala. Kadaku nga trampas sa isa kapulong nga pag-abot ni Kristo ginit sa puwiran sugo sa iya amay atong ginpaaway ang amay kag ang anak. No, hindi diyan mo. No, silingi ng Isus, wala ko magkaris pagbungkag sa kasuguan kag sa manalag na ano pagid? Wala ko magkaris sa pagbungkag, kundi sa pagtuman. Alright, tara, no? Wala ta na diyan katudlo, silingi ng Isus, palapas pa dayon. Kaysa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo. Tob-tob nga magtaliwan ang langit kag duta, hindi nga mas-a mapataliwan sa kasuguan bisan isa kakudlit o kon isa ka tumbok tubtob nga ang tanan matuman. Again, garantiya ni Ginoong Hesus nga bisan magtaliwan paglangit kay duta, indi kita na dia mabungkag ang kasuguan. Bisan isa na lang ka kudlit, bisan isa na lang ka tumpok, no? Kay diyang kalibutan hinimuan man lang dia sang Dios. Pero ang kasuguan kung pagla kun lapakon mo, ginlapak nimo ang Dios gani, indi dia. Ano padayon na to, no? Abi sa Mateo 19. Busa ang bisan sino nga maglalis sang isa sining mga sugo nga labing kubos kag magpanudlo. Di balik na to, no? Mateo Kapitulo 19 anay katota, no? Mateo 19 versikulo, no? 16. Mateo 19 versikulo 16. Kag yari karon may isa nga nagpalapit sa iya kag nagpamangkot. Alright. Manunudlo. Ano bala ang maayo nga butang? Ang buhaton ko? Agud nga akon maangkon ang kabuhi nga walay katapusan? Si Jesus gid ang pamangkot sa nga among pamatan-on. Ya, ano bala ang maayo himuon ko para maangkon kong kabuhi nga walay katapusan? Anong sabat ni Jesus? Kag nagsabat siya sa iya, nga bala, nagapamangkot ka sa akon kung ano ang maayo. Isa lamang ang maayo. Kung buot ka magsulod sa kabuhi, bantayi ang mga sugo. Ang manluluwas naton nga si Kristo nagambal, kung gusto karugto, tumana. No? Sinong dalon sa Diyos sa langit, abi ang gatuman siya kung galapas. Ang gatuman. Tingin mo diyan pagtulunan ni Ginoong Hesus. Pero, pagsabat ni Ginoong Hesus na tumanang sugo, ang pamatanon siguro sa ibang nga referensya siling lawyer to siya mong, no? Te legalistic gusto niya siguro. Wala ta na magsiling dayon nga nang ho tumanon ko na kundi nagpamangkot pagid padayon na 18 ano ko, no? Nagpamangkot siya sa iya. Ang diin bala? All right. Pagsiling Ginoong Hesus tumanang sugo, ang pamatanon siya, ang diin bala? Kangup kamu kung nga mo na iya pamangkot, kay may dua kasugo moral kag seremonyal. Te, siling sa matanong, ang diin bala, diyang moral o kung adtong seremonyal? O na gusto sa pamatanong, klaro-klaro, gid, wala magsabat si Ginoong Hesus direkta moral o kung seremonyal. Sa baylo sina, kay base, i-interchange lang niya. Sa baylo sina, ginkot ni Jesus ang mga provision sa kasuguan. Agod nga may baluan ato kung moral dia kung seremonyal. Kamunang magukom kung ano diyang buot ni Ginoong Hesus silingon. Moral ba o kung seremonyal? Siling sa pamatanon, ang diin bala siling ni Ginoong Hesus diyang nagakuon nga, ano ko no? Padayon. Kag si Hesus nagsabat, dili ka magpatay. Alright, diyang sugo nga nagasiling, dili magpatay, moral na kung seremonyal. Moral, padayon? Dili ka magpanglahi. Alright, moral kung seremonyal. Siling sang pamatanon, diin balaling ni Jesus, diga siling dili ka magpatay, dili ka paglahi, padayon pagin? Dili ka magpangawat. Dili pangawat, moral kung seremonyal.
Imaw diyan ko ni Ginoong Hesus nga tumanon, padayon. Dili ka magsaksi sing di matud. Alright, di ka magsaksi. Buting moral kung seremonyal. Bisan hindi na lang natong tapuson ah. Gin-enumerate ni Ginoong Hesus ang provision sa napulo kasugo. Imaw diya ang ginhambal ni Ginoong Hesus nga aton tumanon. No, wala siya makaripagbungkag kanya, kundi sa pagtuman. No? Karon diri sa kalibutan, may dua ka klase sang manunodlo. Kadto kita sa Mateo 5. Balik tas Mateo 5. Versikulo 18 kag 19. Mateo 5. Versikulo 18 kag 19. Ato nabasaho, no? Right? Kay sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, tub-tub nga magtaliwan ang langit kag duta, hindi nga mas mapataliwan sa kasuguan bisan isa ka kudlit o kun isa ka tumbok, tub-tub nga ang tanan matuman. 19, arena. Busa ang bisan sino nga maglalis ang isa sining mga sugo nga lapit. Break anay. Klaruhon tagin na, no? Ano to nga word kayo na? Ang bisan sino nga mag, abit? Nga maglalis. Lalis, maglapas. Okay. Sang isa. Sang isa, sining napulok sugo. Ano ko, no? Sa sining mga sugo nga labing kubos, kag magpanudlo sing subong sa mga tawo, tawgon siya nga labing kubos sa ginharian sang langit. Ang nagalapas, kag tudloan pang iban paglapas nga hindi na nakinanglan, labing kubos way gid na to bili sa langit, sa isa kapulong di na kapalangit, no? Apang, no? Ang nagatudlo naman kuno ano? Apang ang bisan sino nga nagatuman, nagatuman kag magpanudlo sini siya tawgon nga dako sa ginharian sang langit. Ang dako sa ginharian sang Dios atong nagatuman kag tudlo pa sa iban sa pagtuman. Gani duha lang ka manunodlo ha? Tudlo, tuman, tudlo, lapas. Tuo, tuman, tuo, lapas. Diyan kita nga pagtulunan. Ang gatudlo, tuo, lapas o kung tuo, tuman? Tumo, tuman. Gani, maklos kita sa gitkoon ni Ginoong Hesus. John 14:15. Sa uluhan nyo niha, bisan amo na lang na inyo masaulo karon nga gabi. Sa uluhan ninyo, John 14:15. Okay? Basahon ta doon nga na, siling ni Jesus. Ready? Begin. If you love me, keep my commandments. Kung kamo nagahigugma sa akon, siling ni Jesus, tumana ang akon mga sugo. Isa pa, basahon ta liwat doon nga. If you love me, keep my commandments. Sino sa inyong gahigugma kay Jesus? Kuha mo pa kayang sa iPad.
ba kayang saay maglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo ba kayang saay paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kung hindi ngayon, kung hindi ngayon, kailan pa? For our closing song, let us sing our theme song, Jesus is the Joy of Living. Let's all stand. I have found a wondrous Savior, Jesus Christ, the soul's delight. Every blessing of His favor fills my heart with hope so bright. Jesus is the joy of living. He's the King of life to me. Unto Him I all I'm giving. His forevermore to me. I will do what He is the joy.